Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Dr. Julius Drilon ginareklamo sa Ombudsman. Wala sang pagbago sa schedule sa fast crop sa holiday season. Sa balita nasyonal, duha ka COVID-19 vaccines nakapasar sa pre-evaluation sang Vaccine Experts Panel kag Ethics Review Board. Bulig sang LGU ginahingyo sang DOH para matap na ang paglaptas sang virus sining nga holiday season. Sa balita international, WHO pagdesisyonan sa masunod nga semana ang paghatag sang emergency approval sa mga COVID-19 vaccines. Balita sa sports, UAAP 83rd season, dalayo na agin kanselar. Balita entertainment, 12-12-20 post na Jessica Luis wedding rumors para sa mga fans. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan mga dapat tandaan kunyara sa pampubliko ng mga salakyan. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bulugabahin sang Western Visayas. Karon nga daw Sabado, Disyembre 12, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon ang nag-apekto karon sa northern Luzon, samtang ang easterlies naman ang nag-apekto sa bilog nga pungsod. Ang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands ang mangin magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang easterlies. Mahinay naman tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulo na katunda na sidlangan ang magaluntad sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balud. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak la 6:11 karon nga aga magatunod naman la 5:28 karon sa hapon. Ang mga balita lokal, gitulo natin sa inyo pagkatapos lamang sini. Alright, good morning, Action Boy! Kag sa aton mga ka-aksyon, good morning liwat sa gihapon. Facebook Live kita nagyapon subong. Correct. Kaya aton nga radyo sa gihapon wala pa nakayo dito sa may transmitter naton sa Barangay Talok. Sa mga natingala da. Anyway, good morning kay Joshua Christopher Patagane Belas. Dras sa may hinigaran ni siya, Action Boy. Kay Edwin na Pantaras, Tito Edwin, nga wala ta kuno sa on-air. Sa liwat ang motohambal ko,
may diferensya ang ato niya transmitter. Correct. Oo. Kay Namo daga pa mga mangkot na kay ako ni aling kita do pila naka-text na ako na baton aga pa. Galing pa ni kahapon. Anyway, amo na siya may ara kita nga mga technical issues, technical problems. Ginatadlong ta pa but padayon kita na sa Facebook na nato na. Dili na kita sa Facebook monitor yes, ha. sige. Ang mga ibang tanga programa dili magyapon mabatian ha sa Facebook Of live. course. Kay Veronica Santillan Manukan, good morning. Sige, Aksyon Boy, kawanay kung masunod mo. Kay Francis Gonzalez Villaflor, sa kay Meme Erminda Duping Atong, good morning man sa imo. Flora May Bakuli Mirasol, good morning. Sa kay Remia Garcia, dira sa kay Yasikate Cardones, good morning man. Ha? RR Montua Rehinio, isa ka mapanamganam nga sa inyo liwat perte katugnaw sa speak ka of kunalom ginalakat nila kung suna pasaka ha Gali. okay. Kaya mo lagi sa babaw, isang karabalan, budlay lang maglakat panaog. Tamba ko ba si mo ginang sa babaw na siya sa babaw karabalan. na siya okay. So ginalakat ni RR Kunalom. Pasaka. Part na siya sang oriental na Hindi. Gyapon sa Karabalan, si Choconalom Barangay Karabalan. si Choconalom sang barangay Yes, okay. Himamaylan Japan Action Boy. Ray Gantes may agaman sige sa kay Zoraida Lucero sa kay Michael John Season great lang ang batch 92 sang RTNHS no? Kay Rayman Magkilat Modesto, Janet Ledesma watching from Sayablaya. Di na ko naman na Aizel Thes Belnas Aliera, Rodney Harder, Laidinor kaya konding akon ko ano Laidinor Desena Iris Cancan, good morning man ha? Okay. Sa kay Rose Wenner mga agadra sa Germany, kay Susan Jaime Allen sa Houston, Texas, good morning man. Sige, Action Doors. Kay Amber Mosquera, good morning Amber. How are you? Regards lang kay ate mo Chacha, yung magulang classmate ko ni Action Boy mong. Nabasa mo na Sir Michael June P. Season Action Boy no? Yes. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Good Friday Action Boy and Miss Dorel. TGIF here Friday in to America. Off for 3 days. Wow. Time for fun naman kay wala kita duty. Sending love from Minnesota. Oo. Sino niya nag-English? Si Sir Michael. Nasala lang puro ang pintot. Kay D. Lucky One. Shout out family de la Fuente. And family Duran. Uy, pamilya mo ni Guru Action Boy. Of course Puwerte no. Grabe kitang suporta sa pamilya. Alang mo na pamilya kay Cabatu ka man niya. Gani man. Si Kuya Gali kay D kaya Gali. Kay Menya Pasadilla, good morning. Happy weekend. Che Tolog Olaira. Good morning man. Kay Ezel Thes Belnas Aliera, good morning pa shoutout family Aliera and family Aguilar dras Sipalay City. Thank you and God bless. You're welcome. Kay Amber, yes Amber, good morning liwat. Kay Judy Dunn, good morning dras sa may diin gani. Austin, Texas. Good morning dras sa inyo. Taga Cadiz ni siya. Taga Cadiz. From the beautiful siya. city of Cadiz. Doka ano ganing city of Cadiz? Doka Wales City. Diba? City of Wales. City of Wales. Kaya daw may nangagawa na tasona, may na anong tasona nga mga balyena mo. Okay. Ari pag daw may nagsugpon, pag daw si Vincent Duran, pag daw, hi Sir Boy, kapilyedo po tayo Duran from Cabadbaran City, Agusan del Norte. Ay, parinte. Pang level, grabe support sa imo parinti sa imo. Oo, Cabatu galaw-galaw. Wala naman ang iban nga mo, naman ang iban nga magparinte da kung pareho apelyido. Parinte da yon. Kay Rian Montesa, ano siya ni Alex. Top fan man siya. Good morning sa imo. Okay. Sige. May landa nga pagpamati. Mayo man nga pagpamati. Okay? Sige, balita na kita, Nay. Sige, balita kita, Nay, lokal. Okay lang? Okay lang. Balita lokal kita, standby. Aksyon Balita Morning Edition.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:13, detalye na sang mga balita lokal. Ginreklamo sa Ombudsman sang Assistant Chief Nurse ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang Chief of Hospital nga si Dr. Julius Duran may kang tanan sa ginalagar kaso sang harassment. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni CLMMRH Assistant Chief Nurse Mila Atienza ngang nagtulod sa iya magud magpasaka sang kaso amo ang na-eksperyensyahan sini nga pagpakanubo sa iya kag ginaligar wala nagapili si Duran sang lugar nga magpalayag sang masakit nga matinaga batok sa iya. Ginpahayag man ni Atienza gipasakaan siya sang ako hindi pa palaugan siya sang illegal suspension ni Duran apang gin-reverse ni sa Civil Service Commission. Duha pa ni Atienza, isa pa sa rason amo ang natabo nga pagpadala sa iya sang pila ka mga memorandum kag show cause order matapos may buluan ni Duran nga siya ang nagpirma sang dokumento para magpatigan sang fact-finding investigation sa CLMMRH. Si Atienza nagtrabaho na sa CLMMRH sa sulod sa 6 ka tuig kag 1 ka bulan. Wala sang pabuton nga pagbago sa schedule sang biyahe sa fast craft padulong Iloilo kag pabalik sa syudad sang Bacolod sa holiday season. Suno kay Wisdom operator Frank Carbon, tigduwa sa gihapon ang biyahe sa tatlo ka shipping lines. Dugang pa ang 50% nga seating capacity nga ginpahanugot sa ila sang Regional Interagency Task Force ang wala ga kapuno rason nga hindi kinahanglan magkabalaka ang publiko nga magpauli sa tagsa nila ka mga lugar. May baluan epektibo sa Disyembre 2 ginpanugutan na nga duha ka unit kada shipping lines ang magbiyahe. Gikan sa Bacolod padulong Iloilo may biyahe ang Ocean Jet las 5:45 sang aga kag las 8:50 sang aga. Ang Wisam ang nagabiyahe las 6:30 sang aga kag las 2:30 sang hapon samtang Supercut ang may biyahe las 7:30 sang aga kag las 12:20 sang udto. Ang gikan naman sa Iloilo ang Ocean Jet ang may biyahe las 7:20 sang aga kag las 2:30 sang hapon. Ang Supercut may biyahe las 9 sang aga kag las 3:40 sang hapon samtang ang Wisam ang nagbiyahe naman las 12 sang udto kag las 4:45 sang hapon. Why kita changes? I don't think they'll expect changes. Ang capacity ta subong is only out of 50% is around 75% pa lang. 75% of 50% pa lang na. So in short, may 25% pa kayong allowance. Kabahin sa pahayag ni Frank Carbon. Sa ibang balaton ng mga balita lokal, naglambot na sa 20,601 ang kabilugan ng kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na record ang 82 ka bago ang kaso sa COVID-19. Sa report ng DOH6, ang Negros Occidental nanguna sa may maramo nga bago ang kaso nga may 30, siyudad sa Iloilo nga may 29, siyudad sa Bacolod 13, probinsya sa Iloilo 6, Capiz nga may 3, kag Guimaras nga may 1. Samtang 162 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 18,374. Kag tatlo ang bago napatay nga nagdala sa kabilugan nga 594 sang death toll. Ang Western Visayas may 1,629 ka-aktibo nga kaso sa COVID-19. Ginarespeto ni Hiligaran Mayor Nadia Arceo ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga posible iban ang palupok sa masunod nga tuig. Suno kay Arceo maghimo nga mag-apela pa sila sa gobyerno nasyonal bangod ang mulang ang palangabuyan sa iban nga mga Hinigaranons. Dugang pa ni Arceo madugay na nga ginakilala ang banwa sang Hinigaran bilang balaklan kag nagahimo sang palupok kag dako ang nabulig sini nga negosyo sa iya mga residente labi na ang hindi mga taga Negros ang gabakal kundi pati man ang mga katupad nga isla. Sa karon wala pa sang schedule kung saan magbukas kag mag-umpisa sa pagbaligi ang mga vendors ang palupok kapang nagpasiguro ang alkalde nga kompleto ang ilang dokumento subong man ang ila ihibalo sa mga dapat kag dapat paghimuon agud malikawan nga may magluntad nga insidente. Oo, sige po ng palupok. Hindi nga pwede nga hindi ang palupok. Pero nga agad ang pangabulan ng hapon nga mga constituencies. Yan na i-friends ang hinigaran. So far sa hapon, isip gusto ang mga vendors. Pero subong ang actual nga nagabinta sa higad sang dalan. Mga more or less mga 15 minutes sa kabilag. Kabahin sang pahayag ni Hinigaran Mayor Nadia Arceo. Ginapaabot naman ni Bacolod City Councilor Renesito Novero, chairman sa Committee on Education, nga maaprubahan na sa palabutan nga Lunes, Disyembre 14, ang kapin 230 milyones pesos nga pondo para sa local school board sa syudad. Sunod kay Novero, mayaran sila sa ginimo nga pag-itemize sa budget
Nga ginpresentar kay Mayor Bing Leonard Diaz, samtang liwat naman nga magapatigayon sa special meeting ang board masunod nga semana. Dugang pa ni Navarro, sa meeting patawag sa iya komitiba at ilikdan nga adlaw, liwat man sila ginatalakay sa pamunuan sa DepEd ang mga kahandaan sa syudad angon sa posible pagbalik sa face-to-face instruction sa masunod nga tuig. Sino pa sa konsehal sa pihak nga wala pa sang kasiguraduhan kung bala aprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang proposal sa DepEd, mas labing maayo nga mayara na sang nakaigong nga contingency plan ang syudad. Nagtanyag naman sang libre nga RT-PCR swab test ang lokal nga panguluhan sa syudad sang Sagay para sa mga Sagaynon nga nagatrabaho sa syudad sang Bacolod kay iban pa nga lugar sa probinsya. Suno kay Attorney Ryan Bonghanoy, IRTF head sang syudad, edi nga programa ang gintawag nga hilway nga pagpauli subong nga Paskwa, kundi libre ang swab test umpisa Disyembre 12, tubtob 13 kag Disyembre 19, tubtob 20 sa Benjamin Hall, Fort Lacson Street umpisa alas 8 sang aga. Dapat man nga mag-pre-register paagi sa pag-text sang ila pangalan sa 0975-02-05035. Ginabisuhan ng publiko nga magbakal sang ila kinahanglanon labi na sang pagkaon. Bawod matapos magpa-swab test, dapat sila nga mag-quarantine tubtob nga magwa ang resulta kung negatibo nga sa swab test. Mahimo na sila makapauli sa Sagay. Panugyan ni Bonghanoy nga kung nakasulod na sa syudad, hindi na magwa tubtob matapos ang holiday season sa Enero 4, 2021. Sa ilang record, 1,000 ka mga Sagaynon ang nagatrabaho sa gwa sang syudad nga ginapaabot mapauli sa Paskwa. Katupad nga area which are considered based sa province naton record sa POH na high risk because of high incidence of local transmission. So if you're coming from those area, may program si Mayor na pwede ka mo kakapauli in the coming holidays, no? Kaya ang ating holiday must start 23 up to January 4. Kabahin sang pahayag ni Sagay City IATF Head Ryan Bonghanoy. Sa kalapusan kabahin sa aton balita lokal, aprobado sa special session sa Konseho sa Siyudad sa Bacolod kahapon sang aga ang request sa mga fruit vendors nga plano magbaligya sa palibot sa public plaza lakip na ang pangabay sang simbahan katoliko angon sa operasyon sa Christmas Bazaar sa tubang sa San Sebastian Cathedral. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ginatugyan na sang konseho sa taratapan ni Mayor Bing Leonardia ang pagdihon sa mga regulasyon para masiguro nga masunod ang health protocol nga napatuman sa gobyerno batok sa COVID-19. Dugang pa ni Familiaran, depende sa alkalde kung bala kinanglanon pa sila nga magtukod sa komitiba nga mo magapatigayon sang monitoring sa compliance sang among sektor. Sa piyak nga bahin, ginklaro sang vice alkalde nga wala malakip sa ila agenda sini kahapon sang aga ang request sa mga manugligya sang firecrackers bangon ini ang gintalana nga pagatalakayon sang konseho sa ilang regular session sa masunod nga semana. What was approved was the request of the church in the Christmas Bazaar. Ang Office of the Mayor will create a committee to strictly implement health protocols. Then ang isang fruit vendors. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:21. Duha ka COVID-19 vaccines nakapasar sa pre-evaluation sang Vaccine Experts Panel kag Ethics Review Board sa Pilipinas. Samtang bulig sang LGU ginahinyo sang DOH para matap na ang paglaptas sang virus sa sininga holiday season. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal. Standby, magabalik kita. Good morning, dira anay kay Angelica Caldito Babak. Good morning sa imo. That's my cousin. Cousin mo ni. Birthday niya na sa nagligad niya. Babak? Adlaw. Gatcho na siya action boy. Ang iyang mother. Sige. Hindi sa mga sides ng Babak, sa Gatcho ka mo yan. Sa Gatcho kami action boy. Taga ano siya action boy? Iloilo. Okay. Dapat may reunion kami sininga December. Ay, hindi ka mo na eh. Tigaling, oo. Sunod ka mo sa health protocol. Yes, that's why next year Nungay ka mo na sa Syada. Kalain sa Syada, no? No, ka mga kabalan lang mo na. So, next year. See you next year. Okay. Next year, aran na pwede na. Yes. Glenda Peña, Florida. Happy birthday. Halin sa kay Rodely Gumayan. Happy birthday, Glenda, sa imo dira. No? Christine Minyes Villalobos.
Kag kay Veronica Santillan Manukan, Arnel Po Desamparado, watching live from Barangay Mansilingan, of course. April Joy Bonaflor Gaston. Good morning, Action Boy, kag Miss Universe 2050. Ala. Ari na siya sa group chat. Action Boy. Daw. Kabalo siya sa Miss Universe 2050. Daw, kuha na daw kadamo na sang mga members sa Action And Energy 19 na Fans pala ko. Club. Asang Energy Fans Club? 19 ako, no? Tayo man nag-comment. Pagkabali, Dennis, gani nga, 90 na ang ang members. Hambal na, may nag-comment nga, pwede na kapatarp. Kaya di ba ba ito liga, di ba 20? Pila na guro katarpulin tani, no? Ang na, pwede na tani guro iba na ihapin, imantel sa ilang lamisa, no? Okay lang na siya. Sige. Kaya mo man sa ginapitan, kapila ka na magmamayla, mo sa ginapitan to sa San Enrique. Ay, wala man siya gapapit. Ay, wala Bako siya. gagapit ko kasama ko ganyan nga, may manida. Ay, madlok siguro ngayon man ni. Yung mahapit ko tani. Isa kasabat. Wala siya kasabat. Kung naabalaan niya, maagi ka sa San Enrique, wala siya kasabat. Masabat na siya sa imo mga pila pa ka oras. Inang nakalabay ka na. Nakalabay ka na. Kalabay Di alam mahulat ka to sa iya, di ba? Gina-estimate siya na anay niya muna oras magaling to sa pagkalabay. Sabdo kung siya kung ato na sa may Pontevedra. Na. Grabe no, husto. Agree. Susan Ganancial Agapito, watching from Mansilingan. Mel Chorita Ferrer, good morning sa imo. Ma'am Ligaya Aveto, always nice to see you both live. Salamat man, ma'am. Thank you. Sige, Action Doors. Wala po kahapit kay nanay, Ligaya. Ba, sige lang, makapit yung kuda. Kay G-Boy Ari Bias, good morning. Gino Isiser, good morning man. Kay Sheer De La Torre, wow, thank you, mama. Buhay ni siya. Thank you. Kay April Joy, Bedaflor Gaston, good morning, Action Boy. And Miss Universe 2050. Ano ba? Sama na ni Gor Kagina. Balik siya, Kenneth. Good morning, sir. Paula May Sayon. Paul C. Kilala mo si Paula? Oo, friendship na bala namon. Paul C. Energy! Ang kabantay sa CCTV? Alam, Paul C. Kabalo si Sir Boy kung ano yung mga obra. Greetings from DSB. Ara siya subong sa DSB. Nag-unwind. Nagligad, talakay na sa namon Action Eden. Gano'n to? Basta mo na sa kabantay sa CCTV. Abi mo, mapos lang magbantay CCTV? Kabudlay siya ng trabaho. Woodlay man. Para ka nagapungko, katuto ka da. Tapos ginimuha niya, hindi lang sila nga bantay pa dahil ginimuha niya pa na report. Amo ni nga adlaw, amo ni nga oras. Pero makita na mo na tamo kung naradang sineko, panuktok sa gate. Perfect. Di ba? Kalay. Warning. Sineko is outside. Mangutod. Kalain sa mga utod. Ara sa musit Paula sa kwan sa DSB. Nag-enjoy siya. Nag-unwind with his father, I think. Kasi father niya bago lang abot from abroad. Ay, very good. Kay Lydinor Desena, Iris Cancan, happy 4th birthday sa baby niya kuno nga si Kever. Happy birthday, Kever. Do ka namin sa ngalan niya, no? Kever. Kiver na iya Kever. So kay Homer Hans Rica Fort, good morning. Desamente Polo Rizal. Kay Lala sa Beijing, China siya, Action Boy. Tong, good morning too. Okay. Kay Ray Santiago from Angeles, Pampanga, good morning. Hambal ni Paula may sige, hagid Action Boy. Abi ako, tawag ko kitang sineko. Kota ka na ko no hambal ni Paul. Kalain. May challenge ko na si Mami M sa inyo, Paula. Action Dorsey, ari na si Paula ko aga pa. Ang challenge ko sa inyo, hindi palipata. Yes, kung may challenge sa mo, nang gintagi sa mo yung video. Practicean pa naman, Mami M, sa. Hindi kami pag-pressure, Mami M, please. Kay Rizal Lee, dira sa Malaysia, Maray. Good morning dira sa imo, no? Sige, anong balita tanay? Sige. Karon naman ang sige, karon naman. Mga balita national, standby. Aksyon Alita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:27. Detalye na sa aton mga balita national. Nakapasar na ang duha ka COVID-19 vaccine sa pre-evaluation sa idalom sang Vaccine Experts Panel kag Ethics Review Board kag inpasa na sa Food and Drug Administration para sa final evaluation.
Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang duha ka vaccines gin-develop sa Johnson Pharmaceuticals idalom sa Johnson & Johnson kag Chinese company nga Clover Biopharmaceuticals. Magluwas sa duha ang Sinovac nga isa man ka Chinese company ang nakapasar na sa VEP samtang ang British Swedish pharmaceutical company ng AstraZeneca ang gin-clear sa ethics review board. May siyam sa karon ka target storage hubs sa Pilipinas para sa COVID-19 vaccine. Sunod sa kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, inilakipan sa anong ka cold storage facility sa Metro Manila kag tatlo sa nagkalain-laing nga parte sang pungsod. Patag ni Vergere, 4 ka cold storage rooms kag 2 ka walk-in freezers sa Metro Manila tungod ini ang mangin central hub sang tanan nga COVID-19 vaccines. Samtang pila ka mga lugar nga ginalantaw nga posible butangan sang storage hubs amo ang Bicol, Cebu kag Zamboanga. Ginahinyo sa karon sang Department of Health ang bulig sa kada local government unit para matapna ang posible pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa sining holiday season. Nagapanawagan si DOH spokesperson na Undersecretary Maria Rosario Vergere sa mga lokal nga opisyal nga ipahanumdom sa ila pumuluyo nga maghimo sang alternatibo sa pagselebrar sa Pasko kag bagong tuig apang dapat ginasunod ang minimum public health standards. Sulod kay Vergere, ang pagtelefon sa pamilya ang mahimo makatuga sa paglaptas ang virus. Una ginpahag ni Health Secretary Francisco Duque III nga magahimo sang contingency plan ang DOH in kaso may pagsaka sa kaso ng COVID-19 matapos ang holiday season. Ginpanugyan sang Department of Health sa publiko nga likawan ang pagpatigayon sa Christmas parties kaupo ng makaparyentihan kasunod nga mahimo ini halinan sa pagsaka sa kaso sang COVID-19. Partikular nga gintumod sang DOH ang buffet style kasunod nga dako ang tsansa nga hindi masunod ang minimum health protocols. Sa laging handa press briefing ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala gina-discourage man sang national kag local government units ang pagpatigan sa outreach programs tungod ini nga mga aktibidad ang mahimo makatipon sang madamo nga tawo. May 1,546 sa 1,715 ka local government units sa pungsod ang nagdeklarar sa Communist Party of the Philippines bilang persona non grata. Sunod kay Interior Secretary Eduardo Anyo, ang 1,546 ka LGUs ginalakipan sang 64 ka probinsya, 110 ka syudad kag 1,372 ka banwa. Duga pa ni Anyo, may 12,474 sa 42,046 ka barangay sa pungsod ang nagsira sa ila puwertahan sa local communists ka nagdeklarar sa mga rebelde bilang persona non grata. Gindayaw naman ni Anyo na sambit nga tikang sang kada LGU sa tuyo sang gobyerno nga matapos ng madugay nga problema batok sa mga komunista. Ginapadasig sa karon sa China, negosasyon may angot sa Code of Conduct sa ginagawa niya South China Sea kasunod nga nagahilapit ng 2021 nga deadline agud mag-conclude sa dokumento. Ang negosasyon para sa Code of Conduct nga ginapaabot sa China nga matapos sa masunod nga tuig ang apektuhan sa COVID-19 pandemic kasunod nga wala gintugutan ang face-to-face meeting sa tunga sang diplomat sa China kay Association of Southeast Asian Nations sa ASEAN. Suno kay Chinese Ambassador to the Philippines Huang Zilian, ang China nagalaom nga ang tanan nga partido magatrabaho sang doble agud mapadasig ang negosasyon sang matawhay nga paagi. Sa Agosto 2018 ang ASEAN kag China nagsugtanay sang single draft sang Code of Conduct nga ang agreement naglawig sang tubtob Nobyembre 2018 para sa duha ka partido nga i-finalize ang dokumento sa sulod sang 3 ka tuig umpisa 2019. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Good morning, anay dira kay Phil Alonsagay. May aga dira sa imo, amigo Phil. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda, of course, sa Germany. Germany? Sa Japan. Ay, nado. Germany. Confident ka pa mag-Germany. Sa Japan, sa gali. Japan, gali. Good morning, ha? Oo, sige lang, okay lang. Ano ka, commercial? Ano man? Nagbalik na ta? Dua, okay. Okay. Sige. Standby anay ha. Sa iba natin dira nga mga sa naga-follow sa aton nga Facebook, standby anay kay si Aksyon JM. Duaon kami danay, di ba? Duaon na kami. Ay, tungaon na kami anay. Dorel. Sige, standby.
Okay, balik kita na sa aton nga pag tamyaw diri sa aton nga mga listeners, no? FB followers. Sakay amigo naton Juan Bolgalio, good morning. Sakay Annabel Garcia, good morning. Paula Sayon, si Paula. Nya kuta ka na ha. Kuta gid. Sabi ko anay kun unlimited din may kuta gala. Oo, may kota kaya gila. But na-reach mo na yung mga kota. Pwede ka nakapaway-way. Sige. Nya uutaw gagawin na si Neko. Kaya sa kadumdum ka to sang dito ta sa kay Aksyon na Eden. Ang ginistoryan to ang parte sa mga balayran sa Sineco bla. Oo. No, pero tigit yan, no? Tawagan yung Sineco. Ay, paid na. Ay, bayan na ko, Paula. Kalma. Kalay. Sayang lang yung effort mo mga muna. Kaya na, pay na ko. Nag-pay na ko. Sige. Jolly Ann Libon Aspan from Aspan Family. Sige. Melvin Peñafiel kay Filenora Oliveros watching from Davao City. Hi, Davao City. Si Nene Campaniel, good morning, Ne. Ay, Nene, good morning. Good morning dira sa imo. Sa kay Ma'am Elizabeth Malacca Gamala, of course. Si Celia Alvarez ba lang ako nga pudso na sa Bago City ara sa Amerika. Gamonitor gid sa kadaaga kag birthday niya kahapon. No, belated happy birthday, Sel. Belated happy birthday. Enjoy your life in the USA. Yes. Surf in USA. Mabi mag-surf ka dira. Surfing gusto mo? Pwede gid eh. Pwede gid action boy na. Gusto ko na bala ma-try. Gusto mo na ma-try? Oo. Gusto ko pa-try sa inyo sa imo biyang kuan ang bungee jumping. Bungee jump. Pwede man. Gusto ko man na. Makakuan ka man na. Skydiving. Pwede. Basta ikaw lang tanan mabayad. Wala gina problema. I-testingan tanan ni Action Boy, di ba? Okay. Sige. Go. George Villar Gayon, bro, good morning dira sa imo. Agriculture sa tanan nga VPAs, no? Volunteer Probation Assistance nga pamati subong. Good morning sa inyo. Ari si Rakesh. Si Rakesh. Si Rakesh. Natutuwa akong ibahagi sa inyo. Timayo kay nalipay si Rakesh. Si Rakesh. Evelyn Ipomoseno, good morning. Have a nice weekend. Kay Lito Dayap, good morning. Kay Sofia Negoroay. Sofia Loksin. Good morning, Action Boy. Kag Miss Dorel, gapamati kami subong sa FB Ula Radyo Sad Akon Day. Kung di ta ka mabatian, God bless. Yan. Sige lang. Padayon dyan po na nga to niya, pag-pray nga kabay pa ma-okay na nga to niya transmitter. Kay Sir Michael June P. Season, nag-sorry siya kay Ma'am Van. Kay kagina na angry ato ka ba? May napindutan lang ako mo na? Nagkakapindutan ko ba lang? Kapin pa kung daw gagat patuyo-tuyo ko, gulpi lang mapindutan mo bala? Oro. Kung nahal ko saan ka patuyo-tuyo. Gabasa ko sa mga messages, gulpi lang, kalabla sa aton group chat kay gulpi lang, damo ko na sa mga unsent. Dumago guys, una naging kakasong section sa group chat. Gitu ya. Doon na shooked gito ang all. Wala shooked ang all. Helay. Kay Ruby Rosme, good morning. Eglen Lastimoso. Good morning. Pakibati ko no si Eros Lastimoso. Salamat. Okay. Eric Liano, good morning man. Sige, standby na kita sa aton dugang nga mga balita. Aksyon Alita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Kag sa detalye Balita International, posible pagwa na sa World Health Organization o WHO sa masulod na semana ang ilang desisyon para maghatag sa emergency approval sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 vaccines gikan sa kompanya nga Pfizer, Moderna kag AstraZeneca. Ginpahayag ni Sumya Swaminathan, ang chief scientist ng WHO, nga wala pa nila natapos ang ginahimo nila nga pagtuon sa nasambit nga bakuna. Kung aprobahan na sa WHO, mahimo na nga ipanagtag ang nasambit nga bakuna sa madamo nga pungsod. Napulo ka kompanya na sa karon ang nagsumiter sa ila interes sang request para sa emergency approval sang vaccine candidate.
Samtang ang desisyon sa Department of Agriculture nga untaton ang isyuan sa pag-import sa bugas o kung ang isyuan sa import permits para sa bugas sa sining tuig ang ginapaabot nga mag-afekto hindi lamang sa import level sa pungsod sining tuig kundi bisan ang stocks kag presyo sa Vietnam rice. Sunod sa report sa United States Department of Agriculture Global Agricultural Information Network, ang import sa Pilipinas sang bugas sa sining tuig ang ginapaabot nga maganubo sang 200,000 metric toneladas patubtob sa 2.3 milyones ka metric toneladas sa damlag pa sining projeksyon nga 2.5 milyones ka metric toneladas. Ang presyo sa bugas gikan sa Vietnam, isa sa pinakadako nga exporter sang bugas na yara na karon sa $491 ang tonelada. Ang pila pa ka mga tiniman-an sa Pilipinas nagakuha sa ila sining rice stocks gikan sa mga kaingod nga pungsod sa Southeast Asia nga nagpanubo man sa ila demand para sa bugas kag nakaapekto sang pangkalibutanon nga presyo. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 14 centimos. So sa kay Aksyon dira 140 pesos ang equivalent sa imo nga $1,000. Singapore dollar 36 pesos and 1 centavo. Sa Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, do ka panibago naman nga ano gitawag sini man do ka Kontrobersiya? Hindi bang kontrobersiya? Do ka palaisipan bala na gani sa iligay mo gani. Kuan bago naman nga palaisipan. Sure ka? So, action boy, sa mga fans naman niya, ni Jessie Mendiola, kag Luis Manzano. Kaya di ba sa niligad to? Hindi ba sila na? Couple sila? Oo. Sa niligad to, may mga rumors nga nag-break sila, pero di man tuod ka nag-celebrate sila sa ilang 4th anniversary. So, sa nagligad action boy, may rumor to ang nagtakos siya ang sing-sing, ang mga engagement ko no, pero wala man dyan po nila ginaako both side. And then ang nagtakos naman si Jessie sang sang gown, parang bali Jessie kuno ya mga last year pato kuno ya do ano ni may endorsement siya bala. And then subong naman action boy, nagpost naman sila nga duwa video sila Instagram. Nang ano bala ang ginsulat na bala sa baybay. Ang sa balas bala sa baybay, sulat na 12-12-20. Dako man na. 12-12-20. Tapos ginpalid sang ginanod sa tubig. So ang ilang man lang caption do ka the how do ka man. Hashtag the how di Carabao di Batuting karon. Marang mga chindi sa mga tapos tiambal sang mga katigulang na nasa kay Louis Manzano kay kuan mga pailinto. Actually ano na siya 39. Si Jessie 28. 1 year lang ahead ako na sa imo magulangan. Wow! Si Jessie 28 action boy. So mo na bala hambal sa mga fans, hala ba si amo ng day nga kaslon sila. At tapos meron magambal ay 12 shopping na guro kadi ba may mga 11 may 12 shopping ni sila guro nga duwa kamo na bala ha. Ti wala man gyapon nila ginaako kung ano gid ang ila situation. Ti ba ila man iya. Ti galing kay obligasyon tari mag-report sa mga fans. Nakatugal lang bisang kuan pagsalangisag. Pagsalangisag gid ja, grabe ba na. Balanta lang na 12 subong ni ba? Oh, 12 subong. Gina-install ko na gani ako yung mga shopping apps kay do ka delikado. Naman. Na makapamala bulsa. Abi ko ano. Na sige. Abi mo ko ano ka delikado? Delikado, luwas ka makapamala bulsa, mapsi mabiktima ka pa sa scam. Pero hindi man siya scam. Galing kayo may mga items, i-check mo lang i-check mo da ang ano nila ang reviews, kung nami ang reviews. Pero tsaka gani. Sila man nag-review ang gisa. Sila na nagahimo sila mga account. Feeling ko isa ka sa gahimo sila. Isa ko na sa nag-review. Wala ka man kaginamala sa mga nablos dito, comment to isa ko niya baligya. 5-star. Legit na yung mga business yung mga nablos. Oo. Ay, sino nag-comment sa kiss-kiss ni man? Sino? Ang kiss-kiss man? Ario, iyak action na joke. Sino nag-comment sila? Budlay kung damo admin na nga to niya page. Balita sa sports. Ginkanselar na ang 83rd season sa University Athletic Association of the Philippines o kung UAAP bangod sa padayon nga COVID-19 pandemic. Sunod sa league organizers, hindi nila gustong isugal ang
health sa mga estudyante. Duran pa sa liga nga mabudlay sa ilabahin ang pagkanselar sa mga liga. Nauna naging kanselar sa UAP ang mga nabilin nga hampang sa UAAP 82 bangod sa pandemic. Ginpahayag nga plano pa nila gyapon nga magpatagan sa hampang sa bulan sa Abril sa masunod nga tuig. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Bisan wala tagyapon sang mabatian sa radyo, hindi ito mabatian on air. Energy lang tagyapon. Doon lang kita na sa Facebook, ha? Yes! Sa aton mga ka-aksyon, happy weekend! Sige, kay... Subong dapat day off ko kabay. Oo. Kaya si Action Eden subong dapat, na? Ay, abaw. Na? Kita ko na kung sino nag-comment. Sang kiss-kiss nga na. Kiss-kiss nga na. Bali ang nag-comment nga kita man? Ano man? Oo, aton man Action Radio Bacol page. Aro, pakita ko sa mo kung sino nag-comment. Ano ba? Yes. Hindi naman, hindi ko makita. Ay, nano mo naman. Ay! Syagid! Orlando Sabornay, good morning. Sa live sa Facebook dito sa Talok, Bago City. Sakay, sige, Neil Armstrong. Ay, kilala mo si Neil Armstrong? Si Neil Armstrong, nga rin ka-comment sa bunga. Kilala mo na? Ay, buhi pa ni siya gali. Buhi na. Ato ba lang na una, gid nga nag-tapak sa bulan? Saka, gid yan. Nagdanan. Ay, gali ka. Si Neil Armstrong, ara siya gali. Ano, binalbagan? Ano siya kasubong? Abi ko bala, dugan na siya nagtaliwan. Wala, ano sa binalbagan, gani? At di pwede ta ka pa picture sa tao nga una nakasaka sa bulan. Watching live from binalbagan siya. Grabe si Neil Armstrong, no? Angie tayo na arawiran, watching from Mansilingan. Tani, mabunot man kuno sa SAP. Ay, wala kami SAP subong kay Tio na on air. Angie tayo na arawiran, tapos mabunot sa SAP, tapos lain ngalan niya, Maria Camilon. Diba si ngalan niya lang niya sa Facebook si Angie. Oo. Actually, kami man ka-pray man nga sandi, mabunot ka man. Galing pa tanang Aksyon sa ginapang bunot na daw. Oo, ariyo. Nan. Kung ano bala kadamo ng pagapuyuan tanang imong ngalan. Pagapuyuan tanang imong ngalan. Ano tanang. Na. Galing sa mga kita sa SAP kay kita sa on air. Wala ta SAP kay wala on air. So, alam mo uti amo ni gani dapat maganda. Tapos may mapilit na saya. Again. Usik-usik na ta oras. Wala may napilit. Si Romeo Baroba Jr. gali, bunyag sang apo niya. Oo. Shout out mo sa bunyag sang apo niya si Ali. Ay, shout out sa bunyag. Ni Ali. Pag daw ay man saga pang imbitar sa bunyag. Sige, okay lang na. Sila lang ana ma-enjoy sa ilang ano. Sa kay Romo Pasaporte, good morning man sa imo, paring Romo. Jomila Noblezada Niar from Himaylan. Kay Jeanette Delino, good morning dara sa imo, Jeanette. Sige, go na kita. Okay, ginapag-greet gali ni Ma'am Vanessa Mayo, si Sir Romo Pasaporte. Friends sila gali sa Facebook. Sa Facebook. Friends sila. Home Alumena, good morning. Si Doc Mayo. Ha? Si Doc Mayo man, good morning. Doc Mayo, good morning. Sige, sa aton balita, Special Action Boy, Ario, especially subong damo sa downtown, maglabay ko Action Boy. Damo, gina tawo. Subong? As sa mga nagligad adlaw, naglabay ko. Pedestrian lane, dabala sa may Araneta, dabala nga may, na gani, sa Lopwes na ayun. May pedestrian na kabay. Ay, hala, perti, gina kadamo Action Boy ang nagtabok sa dalan. Di dalan da po buhay lane, di pedestrian lane? May pedestrian lane. Meron na? Meron before sang Lopez. Okay. Sa may tuwang sang bank. Sang Mart, Basta mo na siya. Basta, So, sa atong balita special, Action Boy, mga dapat mo bigid tandaan, panumdumon, samtang yara, kabla sa mga pampubliko nga salakyan. Especially subong nga magluwas ng may pandemic holiday season pa. So, damo sang distraction. Damo sang mga sale, damo sang mga basta damo damo kalantuan. Action Boy. Damo naga free, amo na chuchu. Anong ginapamangkot action ni din? Sige, anyway, ang hindi na Action Boy, maglikaw sa distraction. Amo tamba ko bala, para siningga sakay ka sa jeep, meron nakabay mga modus nga nagahulog sang coins. Budgeton mo, imubagin buksan. Te magluwas sa
dapat naka-safety, safety mask ka. Face Naka-safety man dapat ang yung mga bag. correct. Kay delikado ka tama. Kay mahibi ka, gid, Aksyon Boy. Abaw. Kagi ka na Aksyon Boy, na snatch ka sa Wala. Wala ko Ay, kage. wala ka magbiliag ka sa kay public, Hindi, vehicle? wala ko kage. Kay nag-andam ko ya. Nag-aandam kaya. Saan ko nasa kami ang nagapang-snatch? Ako na. Saka mo nagpa-snatch. Okay lang. Niyara ko na sa na-experience sa unang tupad ko gid sa cellphone sa muno. Gin kuha lang yung cellphone niya. Kag naglakat lang yan. Wala lang yan. Doon wala lang yan naglakat. Ay, galing. So hindi ko lang paglawagon ng lugar kundi naglakat. Oo. Pag inambalan ko ang babae tumangin ko. Ang ambalan ko sa lakad hindi lang paglagsa. Kaya budlay na. Cellphone na. Cellphone na. Ngati ikaw lagas, hindi kuya. Kinambala mo siya kaya hindi ang paglagson. Kaya malagson na kasi palagson. Ako yung palagson niya. Bisa na ako mato cellphone, di ko tayo maglagas. Kaya cellphone na saya. Buy-in na lang. Kabuhi, mas mahal sa Pero cellphone. amo na gani nga, isa na iba, malabutan mo na guro, isa pa na, ara gani sa salakyan, hinugay sa halasang cellphone dira nga gagamit sa cellphone mo. Unless importante gid. Yes, perfect. So, na siya, nadala na siya sa mga distraction, Action Boy. Likaw sa distraction, di ba? And then, next, meron, pag in-Action Boy, magluwas sa mga hulog-hulog coins, meron, pag nag-announce bala, kung ano na pang wakal-wakal, gali kayo nag-operate ng iba niya. Basta, meron, Action Boy. Ang kita ko na iya sa mga series bus bala, dami nagawali na. Alay man iya. Legit na yun. Legit na nagawali. Hindi kayo nagawali siya, tapos may gapang wansang puyo. Pero ya do ka love gift. Okay. Correct? Okay. So, next Action Boy, hindi magpahubog kung magbiyahe ka. Okay. Siyempre, kung gabiyahe ka nga hubog ka, mas hindi ka kapulisin yung balay. Mayo ka man niya kay may private vehicle kaya. Gamamo ka lang niya. Di ka nung po yun. Yung mga biyahe ka, ikaw mas nagid ka ikaw ga-drive. So, ikaw yung gabiyahe ka dyan, no? Bisa na pero hindi kayo hubog. Nakainom lang. Kuhan ko yan, kuhan lang ko bala daw, alert lang ko yan mag-amos na. Wow, sana all balo ka mas naka-alert ako kung mas nakainom ko. Kay kabalo ko nga hindi. Huwag ko sa intsakto nga kuhan mo. So, mas hinay ko, mas alerto ko. Wow. Mas, Very good na Action Boy. Pero hindi na pa sundo. Pero hindi na yan pagsundo na sila nga nakainom ka, mag-drive ka. Hindi. Hindi na yan pwede. Yes. So, next Action Boy, permi ka dapat maghalong kung nagatabok ka. Antis bala manaog sa sasakyan. Hindi ka tayo mag-diretso tabok? Hindi ka mag-diretso tabok. Kaya damo, ginakapiang si Action Boy. Correct. Kapag naog na sa jeep rek tatabok, may sunod man niya. So, amo na nabuhinan siya tiil before Christmas. So, halong kita tanan. So, hindi ka mangin one-foot master. Respetuhon taman ang mga traffic signage pala, Action Boy. Kaya meron iba, no? Bisan nakastop. Di ba meron na nga do galing ka wala na sumong daw na naging na respeto. Kay kalabanan sumong nga mga intersection dito wala man sang amusin away ga function. Pili lang. Nablang walk kag go na bla. Na kag kung stop abe meron na bay. Kaya dapat tani ako mag-green ang pedestrian. Amo na paglakad mo tabok mo. Sumong ang pedestrian wala ka tanaw ya. Bisan naga-go na di ang piyak nga sa sasakyan ang parallel ang yang ang Tatabi matabok ka, may gag-go na, gag-green man to yan, gag-go man ang salakyan. Tabok ko niya ginayan. Gani man, no. Ayam. Kami ba Dres Bacolod, isog pa di ang tao sa salakyan. Tudlo-tudloon pa ka na. Isog siya. Di ba? Pero isog sa Pinoy, dira mo makakita ang isog sa Pinoy mo. Ang pinsarya ko mag-amuna siya kung madulog ang salakyan. Grabe ba na pasta? Damay power sa bla. Bisan na ka. Bisan na ka sa salakyan, matabok na siya, tapos amo nila na, Damay Yeah. power sa bla nga mo. Pero pag iba na siya boy, pag ijaga amo na yo, uniga mo lang na yo. Iyo bongga. Gaduko lang saya. Gaduko lang yung nagamot sa gamuna. Tapos galakat. Meron ka tulukon niya lang salakyan, tapos kita bokya. Daw may power sa bla nga madulog ang salakyan. Grabe no. Pero tiri Pinoy yan, bilidada na diya. Powerful. Dasan hindi pa na sa iya sa pedestrian, hindi pa na go. Gani. Naka-red pa na. Wala na yung tabok na saya. Dasan amo niya lang ng salakyan niya. Madulog lang ng salakyan. Grabe pa. Hindi basta-basta, no? Ay, yung Pinoy na ano lang. Powerful. Daw si Superman, sabla? Sobra pa. Si Superman. Sobra pa. Si Superman, mapadulog yung salakyan niya. Basta, kung ano nagid niya, stop ng dugo, nagid balaya, punggan. Siya wala lang niya, huwag katandog, yung kadulog lang yung Pinoy, salakyan. gamol niya.
Stop mo dayon, di ba? Pero no, grabe ka powerful. Muna yan ka po kwan. Muna ka May piduruso. mga power, tagali, no? So, ang last action boy, importante sa tanan, especially subong nga new normal, pero may ka-prepare. Hindi malipat sang ang basic subong, amo nang basic naton subong action boy mong kumagwa ta. Ang wearing of face mask and face shield, alcohol. Kag ang syempre pahugas ang kamot. Pagluwas nga masika ka alcohol, hugasan mo man imo kamot kay basi wala ka nang panghinaw, sige lang alcohol. Sige lang alcohol tapos may kagapanghugas. Hugasan mo isang tubig. Yes. Kaya mas nami ang tubig pag Correct. kag may habon. Yes. Sige. So, man action boy, ang aton nga Balita special today. Sige. Siling naman Vanessa Mayo. Good, thank you. Good link kay Doc Mayo, no? Regards ko, no, ipakilala ta ka sa iya pag nagbakasyon kami dira. Okay. I'm of course sige, looking sure. forward to that. Looking forward, no? Si Dennis, good morning from DSB. Ara man na siya. Balay. Ara sa may balay siya sa DSB? Hindi, may diri sa Mun Balay, DSB. Diri sa balay. So, lapit ka pa prank ni Dennis. Dali na lang kung diyan may isahanaw. Dali na lang ako. May namangkot, sino to namangkot siya nga anon kuno to ang isda kun wala kung brown out bala kay ti mga isda bay wise ang may erator na mo. Si Jonathan namangkot sa iya. Tano sa batya? Ano sa batya di gani man? Ya huyop pala. Ano ba yung huyop po? Huyop po ng erator. Ay, kaalam. Ay, hindi sila na namin paliwatan. Doon ka namin paliwatan siya, no? Nestor Escobedo. Good morning, man. Benny Gikangaw. Hambal ni JM kuno highland da kay tatay nga gadali. Ano ni? Gadali sang? Gadali sang PUA JM, nasiga reply. Maestro na kami bala pa. Si Kate Cardones, good morning liwat sa imo. Sige, kagaya. Okay. Si Joanne Solas, good morning. Charlotte Osborne. Sige, okay na kita? Okay. Sige, hindi ko na paglawag. Hindi na paglawag. Okay, JM Joy. Sige. Good morning man kay Caitlin. Caitlin nang. Halin kay Kasi Mama Lolo Michelle. Nestor nang. Halin kay Mommy Michelle Baikin. Kasi na ba? Okay na? Sige. Sige. Ilan lang ka days? 13 13? days before Christmas. Kay December 12, no? Dali na gid lang, no? 13 na lang kadlaw mga ka-aksyon antes ang Pasko kag 20 days before New Year. Lapit na lang ang 2021. Kuan lang ng be patient. Matapos gini ang 2020 kag hopefully ang 2021 will be a good year for us. Yes, of course. Sa tanan nga nag-monitor sa Facebook, salamat gid kag sa Transistor Radio on air naton pasensya gid may mga technical problems kami nga ginatingwa pa naton nga ma-resolve, no? So pasensya gid sa mga sa on air listeners naton. Meanwhile, tanan nga programa sa Aksyon Radio diri anay sa Facebook live naton, no? Sa Aksyon Radio Bako. Standby sa Aksyon Hotline. Magigaw po ninyo sa Aksyon Art Tayhopon. Happy weekend, everyone! Happy weekend! Ang inyo din nga news team. Aksyon, Dorel. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ang pinakasikat gid nga blue brand sang habon panlaba. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.
komentaryo, issue,